dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na ang nakalipas sa takna nga 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo! Philippine Standard Time na 2 minutos na nakalipas sa takna 5 sa hapon. Kagmayang hapon mga kabombo, yari naman ang pagnulong namon sa inyo sa madalat ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, Petsa 30. Sa bulan sa Oktubre 2021. Kag sa aton sininga Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, mayara na lamang kita 56 dias nga nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Mga kabombo, liton kita sa aton sa mga headlines. Malapit isa kagatos ka mga pulis nagbantay sa seguridad sa University of St. Lasal kadungan sa ulihing adlaw sang voters registration. Gamay nga ginamo nagluntad sa gawas ang US Las matapos magreklamo ang mga registrants nga wala nalabutan sang numero nga gintagtag sang COMELEC. Samtang income sa mga flower vendors sa Bacolod nagnubo sang 40% sa mga tuig kung ipanggid sa tinuig nga wala sang COVID pandemic. General Services Office ug Police Station 4 magasapulagod planuhan ang pagtapna sang kinawatay sa sulod sang Burgos Cemetery. Philippine Coast Guard nag-abiso naman sa mga biyahero subong nga tigkalalag nga siguraduhon ang travel requirements antes magpadulong sa puerto. Alkalde sang Moises Padilla nagpanawagan kay Councilor Fred Bangkaya nga magsungka kay gatubangon ng kaso nga rape nga ginpasaka batok sa iya. Amo ito mga kabombo ang aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sininga matag balita. Bombo, Zaldy, Forro II, Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa detalye na sa aton nagapangunang nga balita, malapit isa kagatos ka mga pulis ang nagbantay sa University of St. Lasal humalin kagabi para sa mataway nga pagpila sa mga registrants kadungan sa uling adlaw sang voter registration subong Sabado. Hindi magnubo sa 1,000 ang nagpila agud nga makaparehistro kung saan naglabot na sa Doctors Hospital ang linya. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Richie Gohi, ang station commander sa Bacolod Police Station 4, alas 12 sang tungang gabi nagsugod ang deployment sa mga pulis sa sang USLS na nagsugod ang pagpila sang mga tao alas 2 sang kagahon. Sunod diri wala na nagpatuman sang curfew sa mga registrants bagod mapuno ang Police Station 4 kung dakpon ang mga nagahulat nga makapila. Dako naman ang bulig sang pagbutang sang railings tubtob sa Doctors Hospital agud nga makontrolar ang crowd sang tawo kag isa lamang ang pila. Ang railings ang gin-provide sa Bacolod Traffic Authority Office sukon sang bitaw. Nagbantay naman nga mga pulis ang gilakipan sa 16 ka personnel sa Police Station 4, 20 nagikan sa Mobile Patrol Unit, 20 ka miyembro sa Mobile Force Company, 30 nagikan sa City Legal Office Enforcement Team, kag nagtemprano man abot sa lugar ang mga traffic enforcers agud nga magdreher sa bahin sang dalagan sang trapiko. Madamo naman sa mga nagpila ang wala nakaparehistro bangod 500 gilamang ang maakomodar sang Commission on Elections sa COMELEC kada adlaw. Nag-place kita sa aton mga security personnel alas 12 sang tungang gabi. So that's why ginpasugtan ta mag-start pila alas 2 para hindi magamo kay kadamo-damo na gitao. Kay kung i-curfew ta, laban-laban siguro hindi na kay go to sa stasyon nato ng i-curfew ta. So amo na nag-orderly ang pila kagina tungod na plastar ta dako bulig ning railings. Ang railings ta stand ito sa Doctors Hospital. So at least may guide ang tao kundi lang sila pwede magtindog. Kamay sa pagpahid ni Police Major Richie Gohi, Station Commander sa Bacolod Police Station 4.
May gamay nga ginamo kay inas ang aga matapos magsulong sa gate sa University of St. Lasal ang mga registrants nga wala nalabutan sang numero. Ngin panagtag sang Commission on Election akon COMELEC nga mula nga masarangan nga akomodaron kadungan sang uli nga adlaw sang voters registration. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Richie Gohe, Station Commander sa Bacolod Police Station 4, nagpadulong na kuntani ini sa Burgos Cemetery sa nakabaton sang tawag nga may ginamo sa USLS gani gidayon ini nga nagbalik sa universidad. Nabta ni Gohi nga nagdinaguso sa gate sang USLS sa mga butante nga wala nalabutan sang numero. Suno kay Gohi, nagdistribute ang COMELEC sang 500 ka numero kag gilayon niya gid pasulod sa gate ang may numero. Nagreklamo ang wala nalabutan sang number system kag nagpabutyag sang ilang nga sentimiento nga kung tani nag-hire ang COMELEC sang dugang nga staff kadungan sang last day sang voters registration. Gilayon man nga nagpatag si Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya nga hindi na madugangan ng mga registrants tubtub alas 7 sang gabi na ang pagproseso sang 500 ka mga tawo. Bungod sa presensya sang madamo nga mga pulis sa universidad, nagkalma man ang mga butante kag nagbiya sa lugar. Kadang COMELEC number, nag-exceed sila sa usual nila kinhatag. 500 ang kinhatag nila ang numero. So galing ang mga tao nga wala maabdan, so matong nagdinasuso dire sa numero sa gate na kanto alas 7 sa gabi na process. Dire nagdaman si wala na nila sekretary man ang ila site. Kasi subong maintindihan man sa tumuloyo, so nagamatamat na sila puli. Kaya ang gate na 500 sa numero, hasta na to alas 7 sa gabi na i-process nila. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Richie Gohe, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Sa iba pa datong nagapangunang nga balita, nagdubo sang 40% ang income sa mga manugbaliga sang bulak diri sa syudad sa Bacolod, subong nga tigkalalag kung ipaanggid sa mga tinuig nga wala pa sang COVID pandemic. Sa interview sang Bombo Radio kay Glenn Amar, ang presidente sa Bacolod City Flower Vendors Association, halos katunga ang ginubo sang numero sa mga nagabakal antes sang closure sang patio subong adlaw kung ikumpara sa tuig 2019. Sa kinandal suno kay Amar, ginakulang ang supply sang bulak kung Nobyembre 1 kag 2 kung sa rin ginabalibaran na lamang ang iban nga customers bangod wala na sang bulak. Apang subong may bilin pa sa gin-arrange nga sets. Ang iba naman ang temprano pa nagbakal labi na gid ang halin sa out of town. Sunod sa kay Amar, mas barato ang presyo kung ikumparar pa magbakal samtang nga amat-amat naman nga nagamahal samtang naglapit ang Oktubre 30 bangod nga nagpasaka man sa presyo ang supplier. Ang set nga nagabili sang 200 pesos sa Oktubre 25 ang nahimo na nga 300 pesos kahapon. Sunod sa kay Amar, wala na ubos ang ilagin prepara sa alata apang hindi madako ang pierde o kung hindi man dako gid ang kaperdihan bangod hindi man madamo ang supply nga nag-abot nagikan sa Benguet, Cebu, Davao kag Manila. Sa karon nagbalik na sa normal ang presyo sang bulak. Naglaom naman si Amar nga magabalik na sa normal ang tanan sa masunod nga tuig agud nga makabawi ang ila sini nga income. Sunod diri fully vaccinated na ang kalabanan nga flower vendors samtang iba naman ang wala pa nakadesisyon nga magpabakuna bangod sa pila ka kabangdanan. Ang mga 40% ka, mga 30%. Hindi lang sa mga quantity. Kaya kami sa piyak, hindi kami nag-display. Munta na lang, wala nag-display. Yung kahit lang sa rin, ano? Oo, tumagit. Isang una, ang nabakal, mabalibaran mo, wala na mo. Mabakal ko daw. Wala na rin, dito lang sa piyak. Sigan sa order, sa mga suki, tapos may nag-wholesale pa sa mo. Isubong niya, wala na, arrange ka na lang, display mo da. Kamo na lang. Ang kabayan sa pagpayag ni Glenn Amar, presidente sa Bacolod City Flower Vendors Association. Magasapol sa masunod nga simana ang pinuno sa General Services Office sang City Government sa Bacolod kag Station Commander sa Bacolod Police Station 4 agud nga istoryahan ng mga tikang nga pagahimo agud nga matap ng kinawatay sang lapida kag lungon sa Bacolod North Public Cemetery sa Dalan, Burgos. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Richie Gohe, Station Commander sa Bacolod Police Station 4, nabato na niya ang sulat sang City Government nga naka-address kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga nagahingyo sang deployment sang pulis sa Burgos Cemetery. Suno kay Gohe, may inisyal na ini nga pag-istorya
kay incoming GSO head Andre Familiaran nga nagpahayag nga may mga plano na ini agud matap na ang mga kawatan kag ini ang iga-plaster sa pagsinapol sa masunod nga semana. Aminadong police official nga wala sang sobra nga personnel ang Station 4 nga magabantay sa Burgos Cemetery apang may initial na nga plano si Familiaran nga maga-deploy sa mga personnel sang Clean and Green Division para sa paglimpyo sa patio kay maga-deploy man sang nagikan sa Public Order and Safety Office agud may magwardya. Mahimo man nga istoryahan suno kay Gohe ang pagbutang sang CCTV camera sa sementeryo para sa monitoring suno sa station commander. Hindi makapatrolya ang mga pulis sa sulod sang patio kun gabi bangod madulom kagabok naman ang mga pantyon. Sa karon mayara pa sang police assistance desk sa sulod sang Burgos Cemetery tubtob sa Nobyembre 5. May idea to si Andre Familiaran, ang incoming head ng GSO. Clean and green, kay may reklamo da with patio, and then itap yung puso regarding naman sa security duty sa public cemetery. Okay. Kaya ang the duty sa caretaker is from 8 to 5 lang. For now, ang ginobrada naman may ara kami dapat until November 5 sila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Richie Gohe, Station Commander sa Bacolod, Police Station 4. Samtang nagpanugan ang Philippine Coast Guard sa mga biyahero suwong at ikalalag nga siguraduhon nga kompleto ang travel requirements agud nga makalikaw sa huol sa pagbiyahe. Sa interview sa Bombo Radio kay Captain Ludovico Lebrilla, ang commander sa Coast Guard Station Negros Occidental, naka-heightened alert sa karon ang PCG kadungan sang obserbasyon sa tigkalalag. Aminado ini nga hindi tuman kadamo ang mga pasero hindi kaangay sa mga rolling cargos nga ginasakay sa ro-ro vessels. Mas jutay man ang mga pasero subong tuig kundi panggid sang wala pa ang COVID pandemic. Sunod sa kay Lebrilla, wala sang na-report nga maritime incidents sa nasakupan sa Coast Guard Station Negros Occidental. Nagpaglugya naman ang PCG official sa mga biyahero nga magsunod sa minimum health protocols kang siguraduhon nga kumpleto ang travel requirements antes nga magpadulong sa pantalan. Santo naman sa mando sa LGUs ang fully vaccinated individual nga magasunod sa Bacolod ang hindi na magpresentar sa RT-PCR test result kundi kung magapakita na lamang sang vaccination card, S-Pass code, online health declaration form, kag backtrack registration, samtang may RT-PCR test naman sa hindi fully vaccinated. Pamigyan ko lang sa mga gabiyahe natin. Sundan din natin ng mga minimum health protocols and the same time, pag kita ka magbiyahe, kumplito natin ng mga requirements natin. So yung mga yung tansang LGU natin, government sa mga yaton, normal naman na network. Ang kabayan sa pagpahayag ni Captain Ludovico Lebrilla, Commander sa Coast Guard Station Negros Occidental. Nahidlaw naman ang mga Pinoy sa luwas ng pungsod sa namatan nga kalanunon sa Pilipinas kung tigkalalag kung sa diin hindi madula ang himo sa pilit nga bugas, gata kag brown sugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Helen Mahandog Taylor, nagikan sa Chichester, West Sussex, England, nahidlaw naman ini sa kalanon nga naanda na halin sang gamay paini kag ang pagbisita sa sementeryo. Sunod diri nagbalik naman ang trick or treat sa United Kingdom apang wala sila nakahingagaw sa booking para sa fireworks. Sa karon halos nagbalik na sa normal ang sitwasyon sa UK mangod madamo nang nabakunahan batok sa coronavirus kag napulo ka porsyento naman ang nagakadto sa ospital. Sunod diri nagapadala ang gobyerno sang self-rapid antigen test kit sa mga pumuluyo kag wala isang bayad. Sa tiyon niya magpositibo sa antigen test suno kay Taylor, magakadto ang residente sa ospital para sa retest apang kun man lang ang sintomas nga ginabatsyag sini ginapapauli na lang ini sa balay para sa home quarantine kay wala na ginapatiner sa ospital. Kun mag-dine in naman mayara sang code nga ginascan sa cellphone kay sa tiyon nga may iban nga customer sa pareho nga kalan-an nga magpositibo sa COVID, may ginapadala nga alert sa iban nga diners agod abisuhan nga mag-home quarantine bangod positibo ang kadungan nga customer. Okay naman diri sa amon subong mga trick or treat, ang miss jud ya katama ang mga kalamay hati, ang mga suman, ang mga native food naton kag ang pagkilala sang aton nga namatyan nga nagtaliwan nga aton nga mga loved ones. Miss gid ang mga pagkaon, especially.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Helen Mahandog Taylor nagikan sa Chichester, West Sussex, England. Samtang amenado ang United Negros Drivers and Operators Center o kunang undok nga hindi mapos para sa ila ang pagtumod kung pila ang 70% sang passenger capacity sang jeep kay ban pa nga public utility vehicle o kunang POJ. Kahapon naman gin-anunsyar sang Department of Transportation nga amat na nga pasakaon ang passenger capacity sa mga tren kag tanan nga sahi sang road-based public transport sa Metro Manila sumugod sa Nobyembre 4. Sunod sa DOTR, ginaprobahan na sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang initial expansion sang capacity halin sa 50% padulong sa 70%. Ay sa kabulan nga pilot implementation ay ga-adjust to malabot na sang public utility vehicles ang ila sini nga full capacity. Magapagawa naman ang DOTR sa memorandum na angot diri kag sila ang otorisado nga mag-expand sang programa sa iban nga mga lugar. Sunod sa kay Undok Secretary General Diego Malacad, hindi mapos ang pagdetermina sa 70% nga seating capacity bangod kalabanan nga POJ ang may tagsyam nga pasero sa magtimbang nga punungkuan. Nagalaw naman ang Undok nga kuntani makaabot man sa Negros Island ang ayuda nga ginahatag sa gobyerno sa mga POJ drivers bangod humanin pa man sang tilikdan wala gid sila sang may nabaton. At wala naman yung imbis nga 100%, may wala sa 60 to 70%. No? So paano natin siyado ng bangko natin? Kaya ang regular na pattern sa sarakyan, ara na sa siyam-siyam, may pito-pito, may pulo, may ara manaduso, may ara ganun nga 16 na seating capacity. So magsiling kita sa 20%, kamudlay nila kiyaron ang bangko. Kaya dahil kita nga may specific di sila na tabi mga guidelines. Ang kamay sa pagpag ni Undok Secretary General Diego Malacad. Nagtukod sa temporary treatment and monitoring facility ang banwa sang Pulupandan. Agod mabuligan ang mga COVID-19 patients sa ilang banwa samtang wala pa sang bakante sa mga ospital. Sunod kay Pulupandan Municipal Health Officer Dr. Josh Vargas, ilan na nga nakita nga tuman kataas ang hospital utilization rate kay madamo sa mga pasyente nga gina-admit sa ospital. Nagatuga naman ini sa pagdangat sa punto nga nagakapuno ng hospital beds ang pasyente kay hindi na makabaton sang panibago. Bangod sinigin tukod sang Pulupandan Municipal Government ang temporary treatment and monitoring facility nga nahamtang sa evacuation center kagatubang sang Rural Health Center sang Banwa. Sunod kay Dr. Vargas, bisan pa ang mga Pulupandanon nga may sarang ang mabudlay makapangita sang bakante nga ospital bangod sa sitwasyon. Bangod sa nasambit nga problema na pinsaran sa Municipal Interagency Task Force sa pagpanguna ni Mayor Miguel Antonio Peña nga magtukod sa temporary treatment facility nga maga-focus sa pagbulong sa mga COVID patients. Dugang pa ni Vargas nga madamo sang nagakaigo nga moderate tubtob sa severe cases nga ginakinahanglan gid sang hospital o tertiary care apang hindi matatapan sa ospital. Ang pasilidad ang mayara sang 8 ka hospital bed kay isa ka delivery table nga para naman sa manugbata nga COVID patient nga hindi na mahingagaw para sa COVID hospital. Patag sang doktor nga hindi hospital ang pasilidad kag nagaserbe lang ang mga ini nga first aid agod nga ma-stabilize ang sitwasyon sa pasyente samtang nagahulat sang available bed sa mga ospital. Sunod kay Vargas, ginasiguro sa mga ini nga malayo na sa katalagman ang kabuhi sa mga pasyente antes pa man ang mga ini gina-transfer sa ospital. Napaminsara namon nga mag-put up kami ang isa ka temporary treatment facility nga mag-focus kami more on the treatment sa mga pasyente. Kadamo na gid sa mga pasyente nga kakaigo sang COVID nga moderate to severe nga mga kaso kinahanglan gid nila hospital care, tertiary care. Nakita namon nga mas kinahanglan namon subong nga mag-focus ang amon effort sa treatment sa mga pasyente. Ang kabayan sa pagpahayag ni Pulupandan Municipal Health Officer Dr. Josh Vargas. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna nga alas 5 sa hapon. Panayon kita sa aton sini nagapanguna nga mga balita, yara na sa 36% sang target nga 70% sang populasyon sa banwa sang Pulupandan
ang nabakunahan sa COVID-19 vaccine. Sunod sa kay Pulupandan Municipal Health Officer Dr. Josh Vargas, makadua na nga mag-surge ang COVID-19 infection sa banwa. Una diri amo ang bulan sang Abril kung sa din nagdangat sa masobra 100 ang kaso sa sulod lamang sa duha ka bulan nga anay record na para sa bilog nga tuig. Samta ikadua naman nga nag-surge ang virus sa tilikdan nga bulan sa Setyembre kung sa diin pamilya ang mga nagakatapikan kag tuman ang nangin pagtaas ang COVID deaths. Apang aminado naman si Vargas na hindi lamang sa Pulupandan kundi sa bilog nga Pilipinas ang surge sa infection. Sa karon ang COVID deaths sa Pulupandan nga nagdangat na sa 35 kung sa din sang Setyembre lamang sunod-sunod nga nagkalamatay sa isa lamang ka barangay. Patag ni Vargas nga sa mga senior citizen ang nagtalaliwan kag 85% sa mayni ang unvaccinated o kun wala na bakunahan. Bago sini ginapasan yugman sa municipal government ang vaccination programs at sunod kapin sa 20 mil ang 70% sa populasyon sa Pulupandan nga kung malabot sa pagbakuna, malabot na sang banwa ang sabahin sang herd immunity. Sa karon nagdagat naman sa 36% ang mahimo nga matublukan sang COVID-19 vaccine sa piyakabahin. 25 na lamang ang nabilin nga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa banwa. Pasalig ni Vargas na strikto nga ginapatuman sa banwa ang minimum health standard pinaagi sa bulig naman sa mga kapulisan. Ginapasiguro naman sa mga otoridad nga may kagat ang ordinansa kag sundon gid sa mga Pulupandanon. Ginapanugyan naman sa municipal health officer sa mga Pulupandanon nga magpabakuna na batok sa COVID-19 bangon hindi lamang ini makaprotekta sa tagsa ka kaugalingon kundi kasubong man sa pamilya, banwa kag bilog nga pungsod. 3 days ago, based sa amon target, ara na kami sa 36% sa amon nga target nga 20,000 at ang 20,000 70% na siya sa amon nga population nga need namon bakunahan. Ara na kami around 35 to 36% sa mga kumuluyo namon nga nabakunahan. Ang kabahin sa pagpahing ni Pulupandan Municipal Health Officer Dr. Josh Vargas. Nagapanawagan ng alkalde sa banwa sang Moises Padilla sa konsehal nga may kaso nga rape nga magsungka na kagatubangon ng kaso batok sa iya. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Mayor Ella Celestino Yulo, nagfile sang indefinite leave ang suspetsado nga si Councilor Fred Bangkaya sa Oktubre 25 kay nangin epektibo sa Oktubre 26 santo sa record sang Human Resource Office sang banwa. Suno kay Yulo, wala nabutang ni Bangkaya ang rason sang leave sini. Suno sa alkalde, yara sa ikatatlo nga term si Bangkaya kag hindi man sila close bangod lain ang partido sini. Nagpanawagan man ni sa konsehal nga magsungka na kaya tubangon ang kaso agad nga maklaruhan ang pangalan niya. Madumduman niya ginserbihan sang warrant of arrest ang kaso nga rape ang incumbent municipal councilor sa banwa sang Moises Padilla apang wala na ini sa ilang puluyan. Isa ka 18 anyos nga babayi nga grade 11 student ang nag-akusar sa konsehal kag residente man sa nasambit nga banwa. Aligasyon sang biktima nga humalin sang Enero tutob Abril sining nga tuig, makapila na ini ka beses nga ginhimusla ni Bangkaya. Tubtob nagdangop ini sa Moises Padilla Municipal Police Station sang bulan sang Mayo agad nga ireklamo ang pagpanglugos. Ang konsehala nagfile man sang re-election para sa katatlo na sini nga termino. Sa karon napadayon pa ang pagpangita sa mga kapulisan sa suspetsado bangod nagapabilin pa ang epekto sang warrant of arrest sa sulod sang napulo kaadlaw. Nagapanawagan naman ang hepe sang Moises Padilla Police Station nga si Police Captain Randy Babor kag Councilor Bangkaya kaokon kay Councilor Bangkaya nga ini ang magsungka na. Nakita ko sa iyang leave, ang official nga leave form niya, in-inform ko sa HRMO namon nga yung file ang video 25 starting October 26. Pero na-receive ni HRMO po 26. Ang kabayan sa pagpahayag ni Moises Padilla Municipal Mayor Ella Celestino Yulo. Samtang ginkonfirma naman sang City Director sa Bacolod City Police Office o kuna BCPO na napasakaan na sang kaso ang mga suspetsado na nakuhaan sa pila ka mga high-powered firearms. Ang duha ka sachet sang suspected Cebu sang ginsabihan sang warrant of arrest nga isa ka lalaki nga may kasong attempted homicide sa may barangay Poblacion 3, Lacalata City diri sa probinsya. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginpasaka na sa prosecutor's office
release ang information batok sa duha ka mga babayi nga naresto ka sa subject nga sa karon nagapabilin nga at large. Sila ang gilakipanan day Malu Kamingawan, 41 anyos, residente sa Boulevard sa may barangay 14 Bacolod City. Lenny Villarin, 23 anyos, kag residente sa Bagong Silang, Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Sila ang gipasakan sa kaso ng paglapas sa Republic Act 10591 ukol ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act, Republic Act 9516 ukol ang illegal unlawful possession, manufacturer, dealing in acquisition or disposition of firearms, ammunition, or explosives, kag Republic Act 9165 ukol ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang si Archelito Dumipig naman nga subject sa pagserve sa warrant of arrest sa kaso sini nga attempted homicide sa Banwa sa Calatrava, ang magapangatubang naman sa pareho nga kaso magluwas sa standing warrant of arrest. Madumduman ang giserve ang warrant of arrest sa suspetsado ng kilala ka Archelito Dumipig bago sa kaso sini nga attempted homicide sa Banwa naman sa Calatrava. Ang operasyon ang unulupon nga ginpatigayon sa La Carlota City Police Station, Regional Investigation Division sa Police Regional Office 6, Bacolod City Mobile Force Company, at Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Na-recover ang mga high-powered firearms sa kipan sa isa ka M1 Garand Rifle, isa ka caliber 38 revolver, 4 ka rifle grenade, ka isa ka hand grenade sa ginatinirang nga balay sang suspetsado. Nakuha madiri ang 2 ka sachet sa suspected shabu, ka isa ka improvised tutor. Ito na kalingan na ako ng mga personnel na from Carlota na file na puno. So, illegal possession of firearms, illegal possession of explosive, may drugs man to na recover. Ang kabayan sa pagbag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagapangita na sang paagi ang Bacolod City Police Station 2 agad nga makumbinser ang mga witness sa pagluthang patay sa isa ka tricycle driver nga isa man ka barangay Tanod sa 13th Lacson Street, Barangay 7, Bacolod City sa Oktubre 22. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ginainganyo pa nila mga witness nga makatudlo sa mga suspitsado nga nagpatay kay Michael Hugo, residente sa Purok Tilapia, Barangay 3, kag Barangay Tanod sa Barangay 2, agad nga mapasakaan na sang kaso. Suno kay Pendon, blurry man ang footage nga kuha sang CCTV footage sa lugar. Suno kay Pendon, tinguhaan nila nga mapasakaan na sang kaso sa masunod nga simana mga ginatudlo nga mga suspetsado sa krimen. Naibaluan nga mayara na sang person of interest sa mga kapulisan tuway sa paglutang patay kay Hugo. Madumduman nga samtang nagabiyahe ang tricycle ang 32 anyos nga si Hugo, ini ang ginlutang sa isa ka persona nga nagasakay sa motorsiklo nga nagasunod sa ila. Gilayo naman niya nagpanaog sa tricycle ang babae nga pasahero sini kay ginag-angka sa motorsiklo sang suspetsado. Ang witness natin yung makatag pagit sa concrete statement para ma-file natin ng tao. Kaya ito hindi na ma-identify mo pero fully this week or next week pero basi makapangita tatagin nga maka-file kita kaso mama. Sa CCTV ma'am, blurred good ma'am. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Bombo Radio Bacolod. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual. Standard time, 30 minutos na nakalipas sa taknang las 5 sapon mga kabombo. Kag amuyad to ang mga kaundan sa aton sang nigapangunang nga mga balita. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan ang aton sining mga headlines. Malapit isa kagatos ka mga polis nagbantay sa seguridad sa University of St. Lasal kadungan sa uling adlaw sang voter registration. Gamay nga ginamo nagluntad sa gwa sang USLS matapos magreklamo ang mga registrants nga wala nalabutan sang numero nga gintagtag sang COMELEC. Samtang income naman sa mga flower vendors sa Bacolod nagnubo sang 40% subong nga tuig kundi panggid sa tinuig nga wala sang COVID pandemic. General Services Office ug Police Station 4 magasapo lagod planuhan ang pagtapna sang kinawatay sa sulod sang Burgos Cemetery. Philippine Coast Guard nag-aviso naman sa mga biyahero subong nga tigkalalag nga siguraduhon gid ang travel requirements antes magpadulong sa puerto. Alkalde sang Moises Padilla nagpanawagan kay Councilor Fred Bangkaya nga magsungka kagatubangon ng kaso nga rape nga ginpasaka batok sa iya. Amoyad to mga kabombo ang pagdulong namo sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, Petsa 30 sa bulan sa Oktubre 2021. By the way, pila na lamang kaadlaw na bilin sa aton sining iya nga pag sa ulog o kung pag sugalaw sang adlaw sang Pasko. We have 56 days to go. 56 dias sa lamang na bilin kag mag-updanay kita sa pagsugalaw sang adlaw sang Pasko mga kabombo. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upod naman sa kay Bombo, Franz, and Burgos. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldy, Forro II, kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, Piesta Minatay sa tunga sang pandemya. Pagtililipon sang pamilya sa patio ang napurnada. Bangod nga sumugod subong adlaw ini ang igasira. Kita sa karon ang yara sa pandemya, tugas ang virus nga ginatawag corona. Ikaduha ka tuig na ini karon nga ang mga patio ang pagasiraduhon. Tani maganormal na sa masunod nga tuig ang aton pagantos masyado na kalawig. Kapiestahan sa mga minatay ato na ini tradisyon. Bisan sila sa piyak na nga kinabuhi, sa gyapon aton ginadumdum. Apang bangod sang pandemya, wala ini naton subong mapatigayon. Kabay pa nga sa tagsa naton ka mga puluyan sila ang aton madumdum. Bisan wala sang kapiestahan, ang importante ginhandaan naton sila sa aton puluyan. Sa sini nga pamaagi hindi kita masubuan kay tungod sila sa gyapon aton mabatyagan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Mauro Sarmiento sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.